Mayang hapon, Negros. Ini ang DigiCast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook kag sa amon nga YouTube channel. Kag sumubati nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Libo-libo na perwisyo bangod sa pagpangawat sang kable sang telco sang kagabi. Pagkadula sa masobra 700 ka mga sako sa abono, ginausigsa sa Provincial Legal Office. Sticker logo sa mga government vehicles sa Bacolod City, ginpang-islan bangod mayroong spelling. Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. magapapili bilang vice gobernador. Kag sa good vibes, aton bisitahon ang mga white sand beaches sa Negros Occidental. Tinatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, sticker logo sa mga government vehicles ang Bacolod, Pang-Islan. Na-allocate na sa Disaster Risk Reduction Management Office ang isa ka ambulansya nga natulupangdan sa lang spelling sang pungsod sa nakatapik nga sticker logo. Suno kay Executive Secretary Aaron Bais, on standby na sa evacuation center ang among ambulansya para maislan sang bag-o nga sticker. Gindugang niya nga ang among ambulansya ang nabakal sa nagligad nga administrasyon sa isa ka supplier. Pero magluwas sa mga ambulansya, plano man sang syudad nga pang-isla na ang daan nga color green nga logo. Ginsiling ni City Administrator Pacifico Magari III nga ginasugura na sang syudad ang pag-ilis sang daan nga sticker logo sa color white kag blue para sa tanan nga government vehicle nga ginagamit sang syudad. Tingod na sila nga gin-deliver di sang una, pati na sa barangay, ay wala taman na tanaw sa barangay, pero I guess do mo amo gid siguro tanan kay isa lang na guro ginhalinan nga printing. You mean may diferensya, wrong spelling, Iban? Oo, aron ay nagikuan kay ti ang kwan double L to. Na-determine kung sino nga printing services na naging sa stickers. Actually, ang supplier gid sina kay pag-supply na di sa aton may sticker na na. Sa time pa na iya sang previous administration. Sa number 9, nagconvene ang Local Conservation Authority sa Cadiz City na kung matutukan ang pagtuhaw sa mga illegal structures nga kabahay na sa Northern Negros Natural Park. Sunod sa kay Mayor Salvador Escalante Jr., mga 80% sa mga dalan padulong sa kabukiran ang ilan nga na semento, rason nga mas naging accessible ini kag madamo ang nagapadulong sa kabukiran. Pero dapat maging proactive sunod sa iya ang syudad para malikawan ang pagluntad sang illegal activities. Sini lamang nag-issue ang DNR kag Cadiz City Environment and Natural Resources Office sang notice of violation kag stoppage order sa illegal construction sa sakop sang Northern Negros Natural Park sa sitio Pacul sa Barangay Celestino Villasin sa Cadiz City. Isa ka two-story nga balay ang ginpatukod. Sunod sa kay Escalante, ang mga bagay nga illegal dapat nga pauntaton kag kakson. Panawagan niya ilabi na sa mga barangay officials nga dapat magpanilag kag ipasiguro nga ang mga ginapatukod may nagakaigo nga mga permiso. Ang mga nagasupak dapat nga magapanabat kag magatubang sang kaso. Ang importante gid ang atong barangay officials. They should be aware sa ilang obligation. Kasi any construction ka agigid una sa barangay. Let this be an example. Actually, this is second. May tumanto sa ng palko. Nagpatindog siya. Balaging kumak dito. Sa katuan sa binar. Kaging pailan din kaso. Ang duwa na naging ampal nyo. Pailan naman ang kaso. Sa number 8, lalaki nga ginpatay sa Gihilngan City, nagpakuno-kuno lang nga NPA. Rebelde nga grupo liwat nga ginako ang krimen. Ginako sa New People's Army ang pagpatay sa panday nga si Arman Babor sa barangay Ihibayo sa Gihilngan City sa Negros Oriental sang Martes. Si Babor nagapamahaw lang sa ilabalay sang siyang ginsulod nga ginpara kan luthang sa mga armado. Sunod sa NPA, nagpakuno-kuno lang nga katapo sang hublag si Babor kag nag-surrender sang tuig 2018 para magpagamit bilang intelligence asset sang militar. Ilagin sila nga si Babor ang nagiya sa operasyon sa militar sa Gihilngan City sang Oktubre sa nagligad nga tuig. Ini ikaduha na sini nga semana nga ginako sang grupo ang ila pagpatigayon sang silot kamatayon. Sa number 7,
Sa Banwa sa Valle Hermoso sa Negros Oriental, 4 pilason matapos matumbangan sa truck ang isa ka balay. 4 ka mga persona ang pilason matapos nga matumbangan sa truck nga kargado sa tubo sa may kilid sang highway sa Valle Hermoso sa Negros Oriental. Sa investigasyon sa PNP, nagkadalagan padulong sa syudad sa San Carlos ang truck sa ginali na lang madulaan sa preno ang truck kag ang driver nadulaan na sa control diri. Nagtabok sa piyak ka lane ng truck kag nabungguan ng barrier. Nagrikta initumba sa balay sa kilid sang dalan. Giliyon naman nagindala sa ospital ang 4 ka mga pilason kag karon padayon nga ginabulong sa ospital. Sa number 6, 5 pilason sa pagbunggo sang jeep sa isa ka bus kag isa pagid ka jeep sa Bacolod. 5 ka pasahero sang jeep ang pilason lakip ng driver matapos nga magbunggo ini kahapon sa ginasundan nga bus kag isa pagid ka jeep sa Dalan Araneta sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Suno kay Police Major Glenn Montaño, hepe sa Bacolod City Police Station 8, nagadalagan lang ang jeep padulong sur nga bahin sang dalan sang hinali na lang ini nawadan sang preno. Iwarik pa kuntani sang driver suno sa pulis sa manobela sang salakyan patuo apang mayara sang jeep gani ining nagbunggo sa likod sang series bus nga nagapondo bangod man sang stoplight. Iya man naigo ang kilid nga bahin sa isa pa ka jeep. 3 sa mga napilasan ang gindala sa ospital. Lunsay mga minor injuries lang man ang ila sinina agom lakip na ang 2 pa ka mga estudyante nga pasahero. Sa number 5, sa Banwa sa Tuboso, isa ka retired principal ang pilason matapos sa ginbuno sang iya kaingod balay. Pilason ng 67 anyos nga si Fabio Hulom sa isa ka retired principal matapos inigin buno sang ilang man nga kaingod sa barangay Poblasyon, Banwa sa Tuboso sa Martes. Sunod sa PNP, nagapanglipyo lang sang usaran ang biktima sang siya ang hinalit na lang nga ginbuno sang iya sinig nga kaingod. Gilingon man niya gindala sa ospital si Hulom nga nag-agom sang pila sa iya kadughan kag likod. Sunod sa pulis, ginaligar sang suspect nga siya ang may diferensya sa pamensaron. Apang, duda naman diri ang kapulisan. Ila pa nga ginahibalo kung ano ang motibo sang suspect sa iya nga pagbuno sa iya nga kaingod. Kaso nga physical injury sa ginpasaka batok sa iya. Sa number 4, mga kabaranggayan ginahaylo sang syudad nga painon ang tanan nga mga recyclable plastic waste sugod sa Mayo 1. Lapit sa 27% sang residual waste sa Bacolod mga plastic nga masami, kabangdaran kun nga nagadamo ang nagatambak nga basura sa landfill sa Barangay Filisa. Pero sa pagsugod sang panibago nga kontrata sang IPM-CDC, tuyo sa Department of Public Services nga mabuhinan ang kadamuon sang residual waste. Pinaagi man sa pag-segregate sang recyclable plastic materials sugod sa Mayo 1. Suno kay Ramel Palalon, pamuno sa DPS, 2 ka beses sa isa ka bulan ang natalan ang schedule sang garbage collector para manghakot sang tanan nga saay isang recyclable plastic waste. Gani ila ginahaylo mga kabaranggayan nga sugura ng pagpatuman sang waste segregation agud nga mas masulhay ang hakotay sang basura. Ginpahayag man ni Palalon nga humin sa nagligad nga Disyembre, may dako nga pagnubo sa kadamuon sa nabato nila nga mga reklamo may kang tanan sa basura. Nangin dako nga bulig sa waste collection sang syudad ang zonal schedule sa paghakot sang basura kag ang tracking system nga ginpatuman sang IPM-CDC agud mabuhinan ang backlog sa basura. Emegang City, twice a month, makadto si IPM sa ila, plastic lang yung tanan sa barangay Kwaon. Okay. So si barangay manipon yung plastic sa ilang mga purok. May butang sila area ng tanan na plastic matipon nila, dira na ibutang sa silang area, dira na Kwaon sa IPM. Anong main purpose or goal sini sir? To lessen sang basura gagakadto sa aton nga landfill. Kaya iti gakadto sa aton landfill kadako sang porsyento sa plastiko. Sa number 3, ginkumpirma ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. ang pagtuhaw siya siningangalan para sa vice gubernatorial race sa 2025 elections. Sunod sa kay Escalante, isa lamang ini sa mga posible nga matabo. Bisan gani ang ngalan na day Congressman Alfredo Marañon III kag Vice Mayor Rafael Cueva
ang gina-float man, patag niya. Sa politika, wala sang definite gani sarang magkambyo ang tanan sa anuman nga tion. Bisan gani sa bahay ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, sunod sa kay Escalante, sarang niya tapuso ng iyang term bilang vice gobernador. Pero hindi man madula nga mahimo siya magabulos sa iya sini nga tiayon si 4th District Congresswoman Juliet Ferrer nga karon yara na sa iya nga last term. Ginaklaro ni Escalante ang ginsindi nga pagpangagda sa kay Governor Eugenio C. Lacson nga mag-upod sa UNEGA ang nagwa lamang kag hindi man seryoso ang pagtalakay sini bago nga pabilin man nga mabakod ang coalition sang Love Negros kag UNEGA. Hindi man gani mapatod kung ano ang mga inepekto sini sa coalition kung matigayon. Samtang, ginsiling naman ni Escalante nga sa ilang pagkitanay ni Mayor Javi Benitez sa Dinagsa Festival, wala man ini nakasabat sang patod kung interesado ini para sa gubernatorial o kung vice gubernatorial post, magluwas na lamang nga ini ang parayon pa nga nag-learn o kung nagatuon sa iya nga trabaho. Ginasiling ni Mayor Javi Benitez nga hindi magpapili si Mayor Javi bilang gobernador. These are possibilities, no, na hindi naman deny. Hindi mo gusto magmanhid ko sa inyo na ma-deny ka, but the best thing to do is to deny. Nakikilayo pa to. But then again, nag-float na siya ng mga istorya. Nag-float pa nga rin na si Congressman Sergi, si Congressman Bebo. Also Shogin, o ginapush man sa party. But wala pa ka-convene ang UNEGA. And for that matter, ang coalition with regards sa Vice Governor Comuroskay. Kasi, wala pa takbalo. Kasi si Vice Gov, ang balisan siya. So, for ni Vice Gov ko, gobernador ko after. Sa number 2, Provincial Legal Office nagausisa sa ginaligarong pagkadula sang masobra 700 bags nga fertilizer sa warehouse sa Bago City. Suno kay Attorney Alberto Nelias Jr., nakabato na sila sa incident report gikan sa Office of the Provincial Agriculturist kag Security Safety Division nga nag-alegar sa pagkadula sang 789 ka bags ng fertilizer gikan sa Rice Processing Center warehouse sa Tabunan sa Bago City. 2.367 million pesos ang balor sa ginalegaron na dula nga fertilizer nga gikan sa talatapan sa Department of Agriculture para sa distribution sa mga LGU. Suno kay Nelias, natukiba ng pagkadula sa mga maga-withdraw o kung magakuha kung tani ang banwa sang kawayan sa tong Oktubre o galing wala na sang may nabilin sa warehouse. Sa report sang OPA, suno kay Nelias, wala man sa may nakitaan nga forcible entry. Gani isa sa ginalantaw nga anggulo amo ang inside job. Padayon ng pag-verify sang legal office ang report gikan sa OPA para sa mahimo rekomendasyon sa pagpanaog ng show cause order sa mga personnel nga may kahilabtanan depende sa ilang nga employment status. May 5 ka mga ngalan nga nasaad sa incident report. Suno kay Nelias, 2 diri gikan sa OPA kag 3 naman ng mga security personnel. Ginpatuma na ang reshuffling suno kay Nelias. Naka-coordinate naman sa Bago PNP angot sa mga insidente. We just received the incident report from OPA and SSD indicating that on October 2022, 789 bags of fertilizer were lost sa aton rice processing facility sa Barangay Tabunan, Bago City. As of now, we're still, verifying the allegations contained in the incident report, and this is for the purpose of issuing a show cause order. After we have verified those allegations, we will recommend to the provincial administrator to issue a show cause order to the persons involved. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Libo-libo na ginapektado sa pagpangawat sa kable sa telecommunications company sa downtown area sa Bacolod sa kagabi. Magluwasin ni, libo-libo na ang apektado bangod sa padayon nga kinawatay sa mga kable. Mag-report si Nico Delfin. Bisan udtong adlaw nangin masako ang mga linemen sa pag-ilis sang kable sang PLDT nga ginutod sa mga kawatan sa may Dalan Rizal. Suno sa mga linemen kaagahon sang ginlagari sang wala makilala niya mga persona ang kable kabang danan nga pilaman sa mga subscribers sa downtown area ang naperwisyo. Gen? Ilagare. Sa saan lang ilagari? Ginakasang kagahon. Kagahon. Mga kalabaon? Mga isa ka span boss, halin dito mga katsudaw. Sunod sa cellphone technician nga si Mustafa Malawani, wala na siya makabaton sang customer bangod hindi man siya maka-download sa mga file bangod na apektuhan ang linya sang ilang internet service. Pag-open na, pag sunod ko ng mga alas 9,
Wala gid internet. Tinong ba mo sa customer? Ate, ma'am, hindi kami ka-download, ma'am. Wala kami internet sa bang. Di namin namangkot naman. Ito nga, hindi ko matawag ka, smart ako. Bisa na matag-iya sang Tiangge, wala magbaton sang transaksyon gamit ang e-wallet kay hindi man sila maka-access sa internet. Apod lang, ikagajikash ko. Tapos, Gaload ko, kinalang mo internet. tapos may negosyo ka nung Oo, ganagosyo ko, tikinala ng internet. Gaga ang iban ko work from home pala. Suno kay Police Major Elmer Bonilla, commander sa Police Station 1, natigayon nila nga na-recover ang kinawatan nga linya nga ginbilin sa mga nakapalagyong nga kawatan. Kaina, nagsapol naman si City Administrator Pacifico Magari III upod sa tiglawas ng Bacolod City Police Office kag pamuno sang Business Permits and Licensing Office agod mas mapabaskog pa ang kampanya kontra sa kinawatay sang kable sa syudad. Full idea magitot kung may CCTV all over the city, mas ma-deter na magkinawat mo. Criminality will be discouraged. Grabing kawatay. Smart told us last year lang they had 400 theft incidents. So that's more than one theft incident per day, no? Dako itong kawatay. So kilanlan na gid ni strategize. The police is probably we ask the police to organize a team para nga ma-pinpoint na gid kung sino gini ang rampant. So up to the prosecution, we met actually with the prosecutor's office, some of the fiscals to help us in our campaign nga mauntat ng kawatay sang fiber. Masami sa mga junk shops ginabaligya sa mga kawatan ang ilang mga makuha nga kable. Gani natala na man nga maga-inspeksyon ang natukod nga Joint Committee sang syudad sa mga junk shops sa Bacolod. Sa record sang BPLO, may 49 lang sa mga junk shops ang mayara sang business permit sa syudad. Sa Good Vibes, basta summer, kalabanan naga-pa-beach. Yari ang pinalamang sa mga white sand beaches sa Negros Occidental. Yari ang report ni Romeo Subaldo. Kalabanan sa aton, nagapangita sa White Sand Beach, subong nga summer. Kani, yari ang pila lamang sa mga white sand beaches na pwede nyo bisitahan sa Negros Occidental, subong nga summer. Siyempre, hindi madula sa aton listahan ang Sipalay City, nga amo ang ginanagsa sa mga turista kung summer. May malaba nga stretch sa white sand beaches diri kag pati gani ang balas sa poblasyon. Puti man, gani isa ini sa mga paborito nga kaladtuan sa mga local man ug foreign tourists. Sa kawayan, nga katupad lamang sa Sipalay City, may hidden gems man diri nga mga white sand beaches, ilabi na sa katupad sang daan nga puerto sa may barangay Bulata. Kag, ang tabok sini nga Danugan Island, ginadagsa man sa mga turista bangod sang matahong nga baybayon kag isa man ka diving spot. Sa norte, popular nga sandbar ang Carbon Reef sa Sagay City, bangod sang mapino kag maputi sini nga balas. Gamay lang ini nga sandbar pero paborito man nga destinasyon sa mga mahilig sa baybayon. Kag syempre, ang malapit lang biyahion nga Lakawon Island sa Cadiz City. Isa ka oras ka travel by land, 20 minutes nga travel sa bangka, balabot ang isla sa Lakawon. Ang maputi kag piro man nga bala sa isla ang nakatawag sang atensyon sa mga turista. Ilabi na karon nga malahotel na ang amenities sang isla. Madamo pa sa matahom nga mga beach sa Negros Occidental kag ina ang ato naman amat-amaton nga diskubrihon. Nick, pila to sa apat ang imo nakatuan na? Almost na nakatuan ko na. Wow. Nami gadya balik-balikan. Oo, kag kadamo gidya sang dami pa nga beaches nga i-discover dapat sa Negros. Kaagami ito mga balita sa Negros subong nga adlaw.
Kaya man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Magapadayon kami nga magapangalagad sa mga negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.